dapat mag-D3 virus. May ara kang ito import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. K5 News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 News. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo
radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 9:35 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Bayan ay nga gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa aton siringa pagpangalagan. Diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang mga ka-K5 sa aton mga suki nga tagpalamati kag live viewers. Makaupod ninyo ako from 9:30 p.m. Ululupod kita nga magpulaw. Tubtob sa alas 12 sang kaagahon, mga ka-K5. Welcome na diri sa aton siringa programa. Programang K5 Night Watch. Temporaryo nga talos kay ka-K5 June Alohado Kapulot. Ako ang inyo siring anchor woman sa subong nga gabi, ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Kamusta na darang aton siring mga solid listeners nga wala nagaliso-liso sang ila sinitagsa ka mga radyo. Ano ba lang inaubran ninyo subong? Nagahimusimos, nagapaliwaliwa, nagapahangin-hangin. Ang importante ang hangin, hindi magdiretso sa ulo, ha? Sa mga ka-K5 naton, nga nagahimos na pauli, nagasakay sa mga jeep, nagasakay sa mga angkas, sa motor, kung nagabiyahe sang ila sinitagsa ka mga pribado nga salakyan, samtang nagapamati diri sa aton sa K5 News FM Iloilo. Maayad-ayad nga gabi sa aton suki nga mga security guard. Sa maragabantay dira sa mga tiyangge, kamusta dira ang bintahanan? Ano bala ang masamig na bakal sa inyo tiyangge? Wow, bisan guro delikado sigarilyo, damo gyapon sabat sigarilyo. Sa mga ka-K5 naton, naka-live na kita sa aton nga Facebook page. I-visit nyo lang dira, i-search nyo sa aton siring Facebook page, K5 News FM, Iloilo 88.7 Digital. Naka-live stream kita, pwede gid ka mo ha, na makapatamyaw. Kung mag-intra diri sa aton siring diskusyon, mga ka-K5, magbayluhanay kita diri sa argumento sa pila naton ka mga topiko sa mga nagkalatabo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. And of course, no, sa mga balita naton nasyonal and balitang international, mga ka-K5. Mabatian kita halin sa Premier Distrito, tubtob sa Quinto Distrito, mga ka-K5.
Sa mga listeners natin sa First District, listening via K3 News FM Yagaw. Adra kay Kuya AJ, kay Master EJ, good morning. Oh, good morning. Kung Girl Scout, good morning everyday. May dahil nga gabi, Master AJ. And of course, aton sa rin mga listeners. Adra sa Segundo Distrito, listening via K3 News FM Leganes. Upod naton dra si Kuya George sa 3rd District of Iloilo. Listening via K3 News FM Kalino. Dra kay Kuya Jepoy. Kamo sa Kuya Jepoy. Sa mga Army friends nato, nakapanyapon na. Sa aton sa rin mga suking atag palamati. Dra sa 4th Distrito. Listening via K5 News FM Pasig City. Ang aton sa dra nga sa technical side naton, dara sa K5 Pasig. Dra si K5 Edmar Liquinia. Kamusta dra sa mga talipapa, nagabaligya sa mga talipapa, iba ni probably nakahimos naman. Sa mga nakapoy, nagapalang alay, ang ilan sinitagsak ang mga likod. Sinubala tao, subong no, especially sa mga adults, may mga trabaho, nga wala ginasakit sang likod. Pero may halos adlaw na lang kita mambal, pwede ka bakal sa bagoong nga likod. And of course, mga K5 naton, nagaraga pamati dira sa Quinto Distrito. Listening via K5 News FM Sara 88.7. Raton Station Manager, K5 Manilin Abaro Palek. Sa aton sa ring technical side, si K5 Papa Flo. Kamusta dara Papa Flo, nakapanyapon na da. Namin magkinamot magkauntabagak mo. Magkabagak o kung balingon. Magkaon sang kapog ba o kung bahaw. Sa mga K5 natin, good evening. Plaster na. Sa mga solid listeners natin, dari sa syudad sang Iloilo, dara sa may distrito sang Mandurriao, distrito sang Haro, sa La Paz, Lapuz, Arevalo, Molo, Cag City proper. Kamusta mapaanggid bala? Ang iba nagasakit ng ulo, nagalingin ng ulo, nagabatyag na sang heat cramps, kung sa mga heat-related illnesses, tungod sa tuman nga kapaang. That is because nga nagalabot man kita gihapon sa over 40 degrees Celsius nga heat index. Kung mabatyagan naton balang kapaang sa aton sa ring lawas, mga ka-K5, nagatagaktak ang balhas. Mag-o ka palang gani kapaligo, ang hit ka na dugay-dugay. Ka-relate man ka mo siya na. Kahiwaos bala, no? Good evening. Upod natin rin sa Master Control. Dari si K5 Andre Fred La Pastora. Sa aton sa ring News Center, K5 Aliera Apin. K5 Sunny Sarabia Punay. Sa aton sa ring patrol nga nagalibot-libot diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. K5 Aaron Lloyd Refoyo. Aton Manon Will Sumong. K5 Ramelo Rams Palek. Nakaplastar na. Good evening sa aton sa ring mga live viewers. K5 Fred Pasgala de Ocampo. Kamusta da sir, naga-duty sa gihapon. Sir John Siging, o kung Ma'am John Siging Panagiton. Dara sa K5 Fans Club Chapter 2, good evening. Sa K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2, sa mga members dara ha, na nagatutok diri sa aton nga pagpangalagan. Kay Ma'am Yash Aselbon, dara sa may Botong Uton, sa mga teachers naton. Kamusta ang buhay-buhay? Matamat na subong nga nagakadula inyo nga stress kay lapit ng bakasyon. Baka pa kadto na to sa mga baybay. Pwede nakalagaw sa Sikihor. Kag mag-testing to sang fairy walk ni Ann Curtis to. With a matching music nga, wag muna tayong umuwi. Kung namin man maglagaw Sikihor to, no? Sikihor or Palawan. Then pa pwede sa isa nyo nakabulan nga bakasyon pwede gina mo. Madamo man na sinuptan ng mga teachers na. Pero iban na kung may mga iban kung wala sinuptan nga utang.
Kay Sir Nolly Banas. Good evening. Para kay Sir Hudlong Montana dra sa city proper. Nagapamati gid diri sa aton sa ring pagpangalagan. Sir Reynan Haralda. Aton nga mga taxi patrollers. Pag-on pa na ilaya nga immune system. Pag-on para tuhod nila basta tubang nila misis nila kaya nag-extend food supplement na. Parehos kay Sir Boyet Parcon. Baudra sa WVTC naton, Western Visayas Transport Cooperative, ang WVTC Patrollers, Sir Boyet Parcon, kay Sir Hali Alcarde, nila nga mga officials dira. Ambal ni Ma'am Yash Aselbon, ambal ya 1 week na lang ang klase kung ma-ferry walk ko galing, o basi ko na mabugto ang lubid. O mas damo pa to galing nga mas bulubog ato Ma'am Yash Aselbon. Wala na ya sa padako-dako, sa paggamay-gamay, Ma'am Yash. Subong dahil mga tao, ya, kuniwang kasuyaan ka, ang balon nga kaon ka pa. Ano, wala ka bala pakatuan, no? Sana ano man obrahon mo sa kabuhi, no? Suway. Kaya dapat wala kita yalabot sa ila, Ma'am Yash Aselbon. Ang paryo sa akon, medyo gamay-gamay ko nga bay. Kuniwang ka, no? Wala ka gakaon nga. Kung magtambok ka naman, mabalik ka saho ba? May salaan kapag abusong mo na. Sige lang i-flex ang inyong mga sexy body subong nga summer. Okay, ang balganin nila all sizes are sexy and wonderful, spectacular. Debla Ma'am Yash Aselbon. Ako do wala pagawagin ko yaga bikini-bikini. Kung ako mag-picture-picture lang yara lang sa cellphone ko. Sa mga ka-K5 naton. Teka modera, sa mga kabataan, anong plano nyo sa mga bakasyon, sa mga maestra naton? Bali, Ma'am Yash Aselbon, amo na gani, no? Importante, sexy, kuya. Importante ang confidence mo, Ma'am Yash. Isang ano pa kanami, isang kurba, sang imong alawas. Kung wala ka sang confidence nga ginadala, wala mo nagyapon pulos, di ba, Ma'am Yash? Isang medyo may bulubuyon ka da. Kung kaya mo lang dalon ng imong alawas. Panumdumon mo lang nga, I am sexy. Di ba, Ma'am Yash Aselbon? Bay, sila dara. Subong daan sa aton, like for example, bala no, magbikini ka, kababainahan naton, tapos may makitaan ka mo dyan nga medyo maitom-itom sa ilong, do wala, do normal na nga bagay. Most of the time, miracle out, gana kadlawan. Normal na yung bagay sa lawas naton nga may ginatawag nga discoloration, may mga changes sa aton sa nga lawas, may mga imbalances. Sige lang, Ma'am Yash Aselbon, mapa-beach kita, ma'am, kag mag-flex ang aton sa nga mga Coca-Cola. Kung hindi Coca-Cola, pwede man na 1.5. 12 volts. Ate mo na, Ma'am Yash Aselbon. Adra kay Tita Rena Mapa sa may Rizal La Paz, maayad-ayad nga gabi. Dara sa iya sining kalanaan dara sa Decamay. Namigid man dara magkaon samtang nagakinamot. Sa nagkakaon dara sang lagkuan nga mga isda ni Tita Rena. Kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz, karagapamati diri sa aton. Upod ang iyasin na dira nga mga kaupdanan sa Tiangge, sa mga call center agent. Sa tupad sang Tiangge ni Mami Immaculate. Kamusta na kamo? Dugay pa 15 ba? Iba ni kahiwaos ang bulsa. Tunga-tunga pala gani yung anom pagkadlaw ho. Antes mag-April 15. Amo na yung pag-antos mo naman. Kaya isang nagligad, nagsamgyop-samgyop ka ha. Isang nagligad, yun pagustuhan mo, lawas mo ha. Kaya subong mantinir ka na. Nagligad, mansig abot ng mga parcel mo ha. Sige lang. Kaya ang baga ni Kaki5 June Kapulo, kag ni Kaki5 John Sapio. Ang favorite naton is ang birthday ni Manuel. Manuel Do. Alam na sa mga Kaki5 naton. Ate Sabong, mabatian naman nato ng pila naton ka mga reports, reports at mga impormasyon. Nagikan sa aton sa ring mga reporters sa ila sinitag sa ka mga beat o kon area mga Kaki5
Sa aton sa ringa Iloilo City Hall, upod si K5 Jenny Abelia Kauyunan. Sa aton sa ringa Iloilo Provincial Capital, sa mga balita kag impormasyon sa probinsya sang Iloilo, upod si K5 Alex Escalante. Sa aton Police Regional Office kan PRO6 kag mga patrol reports, upod ra kay K5 Karen Badilla. Kag sa aton karon nga patron, ang sitwasyon, ang mga natipon man nga mga balita, ni K5 Aaron Lloyd Balalarifoyo. Kag sa aton sa nga mga headlines, nagainugtas naman dira, nagawasaag ang social media. Sa aton nga mga headlines, ang mga empleyado sang gobyerno nga maga-like kag maga-share sa mga post sa mga politiko, kuning political post, mahimo nga masuspend suno sa Civil Service Commission. Aragoy. Damo gini maiguan mo. Pares kay Ma'am Yasha Silbon. Ikaw Ma'am share ka man sa mga like ka dara sa mga post dara sa mga politiko. Ang pamangkot, paano ni mamonitor tanan sang Civil Service Commission? May mga maestra man niya, kunara sa mga gaobra sa gobyerno, may ginatawag lang nga second account, mga dump account. Ate karon, ay bantayan naton karon no, isa-isahon nato na makomento nila. Ate para sa imo, especially dara sa mga nagatrabaho sa gobyerno. Para sa imo, is it okay? Nga mo ning ipatuban? Nga kun ikaw dara government official or government employee, kun like, follow, kag share ka dara. Okay lang man na guro mag-follow, like, kag share or repost mo ang ining mga post sang mga politiko, kun ining political post, i-suspend ka sang Civil Service Commission. Ang bali Ma'am Yash Aselbon, bawan ginakulbaan gid ko na igo gid ko nga ka K5. Kaya mo na bala no nga gamay lang gani nga hulag nimo. Ginabantayan na subong diri tungod sa sining ginapaabot naton nga 2025 midterm elections ang mga ka K5. K5an, pangayo tabangan na nadula aton di nga monitor. Sa mga K5 naton dara kay Sir Jonathan Haralda. Good evening kay Sir Jojo Sedano. And of course dira man sa aton siri nga mga listeners. Ambal rin ni Ma'am Yash Aselbon. Ano gid mama adlaw-adlaw kag naga-share dira sa mga post ang politiko. Basi ka caption kay importante wala ka man ka caption garing kay subong nga bi ang latest diri from Civil Service Commission. Ang hambal diri nga once nga naga-like ikaw, naga-interact ikaw dira, naga-share, naga-follow dira sa mga information, mga post sa mga political candidates or even sa mga partido dira, sa mga party list, i-suspend ikaw sang Civil Service Commission. Ibantayan na naton karon na ipahat-pahaton naton ang mga detalye diri sa inyo. Nagpilaman ka reaksyon sa mga netizens, especially diri sa mga natungdan. Ay istorya naton diri sa inyo, discuss naton diri sa inyo kung sino bala ni nalakip sa sining polisiya sang civil service, kung tanan gid man ni bala nga mga government employees, kung ano ni nga mga linya sang trabaho mga ka K5. Diba? Si Ma'am Yasha Sebon, makilala, may mga pati gani mga gaobra sa City Hall, gaobra sa Capitol, mga barangay officials naton. They are very proud and very open sa ila sini nga pagpabutyag sang ila tagsa ka mga tawag na ginasuportahan nga mga kandidato mga ka K5. Kali Ma'am Yash Aselbon, like lang ko sige, like lang na. Tapos sa pag-like mo, i-suspend ka na dayon. Ang pinangabudlayan mo sa pila ka tuig. Nag-eskwela ka 4 years sa college. Nagwa ka sa board exam. Nagulat ka sa magwa ang result. Nag-apply ka dara sa mga eskwelahan. Tungod lang i-like mo lang dara mga political posts, i-suspend ka na. And even man sa mga men in uniform nato, no? So, damo din nagahambal, nagapabutyag,
although nga naintindihan man nilang mo ni. Pero hambagan ni diri sang pila ka mga government employees nga before pa na sila nangin empleyado sa gobyerno, they are Philippine citizens, even man subong bala. So anong ginanamin? Hindi na open kita diri nga mag-express ang aton sa nga suportahan. For example, mga concerned about politics, mga ka-K5, or mga issues na gusto nimo bala nga magpabutyag man sang imo nga balatyagon, even mga national and local issues, mga ka-K5. Ate mayong gabi kay Sir Mar Borca. Naragatutok na diri sa aton sa nga pagpangalaga. Sa dugang naton nga headlines, ang walang katapusang ungka flyover. Ang ring ungka flyover, mga ka-K5, ang Valderisang Kabataan Party List. Ining ungka flyover, makabig nga palpak. Damo sang isyo, alin sang tawag na, may nagkalalitik dira, may nagkalahulog, nagbaha-baha dira sa ungka flyover, pati paning mga pag-retrofit dira, or ang ining pag-rectify, ang rectification activities nga ginhimo dira, mga radugangan dira ang pondo, at sa pag-kayo dira sang ungka flyover, damo ka nga nagahambal, nga imbes yang magpatawhay siya dira sang trapiko sa idalom, kag even man dira sa ibabaw, kaya siyempre damo na bala magamit mo, babaw kag idalom sang flyover, nagdugang pagid kuno dirang traffic. Nambal diri ni Ma'am Yash Aselbon, ti ang gautang niya wala nagabayad, pwede na masuspend. Garing kay wala gadabi asang mapag-on gid nga polisiya kun layi sa mga manugutang mo. Ang solusyon na lang Ma'am Yash Aselbon, hindi ka na lang magpautang. Sir Bongs, hindi ko lang paglawagon. Kaya siring nga ngalan sa Facebook. Para si Sir Bongs, kamusta ka na Sir Bongs? Ugtas ka na temprano pa ba? Kalmahan ta Sir Bongs, kalmahan ta Sir Bongs. Ati ipabati man naton karon ang interview naton dari kay Representative Raul Manuel sang Kabataan Party List regarding diri sa iya sa nga reaksyon diri sa ungka flyover. Ati si Kong Manuel isama ni siya ka Ilonggo, mga ka-K5. Damo dada nga mga motorista ang naapektuhan mudra sa ungka flyover. Kagdamo pag idara nagapalamang kutanon. Nga hindi gid pwede motor dahaw. Ano bugat pa kami dara sang sa ibandang mga salakyan. Sabla Ma'am Yash Aselbon kag Ma'am Bings PSJ. Sir Tristan Wyatt Wigulay, good evening, good evening. Damo na da nagkaladagdagan sa mga debris. Damo na da sa mga issue, pero wala sa gihapon sang may nagapanabat. Wala sa gihapon may mga ginabibibi gidahaw. Sa mga ka-K5 naton, ati kang sang nagligan nga adlaw sang April 7, nasangit na dira sang isa ka bus na halin sa Iloilo International Airport. Makon mo multa, galit ako maigo mo da vertical clearance nila 100,000 pesos. Damo di ka nagambal, pwede nga kami na lang na makayo na dra, hindi makuno da kalabot 100,000 kung i-repair na da. Diba Sir Arman Bacoguay, mayo lang kay Nobo ang salakyan ni Sir Arman Bacoguay, hindi kalabot, hindi na kamulta sang 100,000 pesos. Tapos mga ka-K5, hindi nagbayad na to ang bus company. Sang siring 100,000 pesos for the repair. At kahapon na kayo na nahitso na da ang vertical clearance sa ungka flyover. Ang kaina naman, nagkaramaal naman daho. Ang
vertical clearance sang siring ungka flyover. Nasangit naman sang isa ka wing van. Wow, marabudlay bala no. Pangayaw pa ni ang ining driver. Pero bisan bala pangayaw ka no. Kung nagapulo pa nilag ka man bala ha. Diba mga ka-K5? Ate siya ang ining driver mga ka-K5. Alima pala ni siya kadlaw nga nagatrabaho sa sining kumpanya. Magaling kay tungod sa iya sining kapaltahan. Kaya sining kapaltahan mga ka-K5. Mabayad man ang kumpanya niya according diri sa Pavia Municipal Police Station. Probably similar amount sa ginbaydan man sa sining bus company, which is 100,000 pesos. Ate sa sulod pa lang sa 3 kadlaw may 200,000 na ba? Ano, negosyo ba? Tawag na? Paldo grupo, paldo grupo. Bale, Sir Arman, bako guay, mabakal ka lang gaw ka K5. Sigurado nang aslom na, Sir Arman. Grabe nga sales stock, ha? Hasta dari sa live na to. Sige, Sir, paano mo mapasiguro or paano mo ni ma-promote ang imong langgaw para mabakal mating mga live viewers naton kag tagpalamati naton, Sir Arman? Kay Sir Rodelis Laes, dara sa Maipulo, Maestra Vita Uton. Good evening, good evening. And of course, mga ka-K5 sa dugang naton nga headline, ang ining mga nakumpiskar nga modified mufflers diri sa syudad, ang ining mga magahod, nagdangat na sa masobra 70. Kon 70 sunod diri sa Traffic and Transportation Management Office. Ate mahal daan subong niya modified muffler. Ining ginabakal nila. Do you know, nakitaan ko sa mga shared posts, sa mga comments, sa mga K5 naton sa gin-post naton ining anti-muffler ordinance. Ang pag-strengthen diri sang panawagan ni Mayor Jerry Petrañas. I-strengthen ang kampanya batok diri sa mga magahod, ya mga tambot. So, magahod pa sa baba sang nanay mo. Kag kalabanan, mga matag gabi na gid. Kag kaagahon nagaginahod sa dalan. Ate, amo na ka mahal bakal mo pro malasakan na managyapon sa bulldozer mga ka-K5. Kung sa bakong, pag idarang ginagamit, dara magpalasak, dara magpalapak, dara. Bakal mo 3,000, 5,000, gan parami mo gid na. Takpan ka dara sang taga TTMO. Kung sa taga LTO, mamay mo gid daw. Hanggang sa dugang naton diri nga headlines, ang ining pagpatuman sang GMRC. Kung ining good manners and right conduct. Sa inyo sa una, pila grade nyo sa GMRC? Sa una kay good girl ako ba? Good girl. Sa una nagka 92, 93. Sa GMRC. Kaya medyo lain ka batasan. Di syempre nabagin man na grades mo da. Mga ka-K5. Okay, mayo na isang una sa GMRC. Ginatudlo ang maayo nga pagkortesiya. Ang pag-good morning. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Pero subong bala mga estudyante. Bulubungguan ng nilang ila sila nga mga maestra kang maestro sa dalan. Kagay ka man nag-experience mamaya sa Selbon sa mga estudyante mo. Hindi ka na ka, ano sa imo, hindi ka na ka-greet sa imo good morning. Hindi ka na ka-greet sa imo good afternoon. Tapos bulubungguan ka pa. Kita mo ga saler, subong ang batasan sa mga kabataan. Sang una ya, kung may bit-bit nga bugat ya ang maestra mo, kung maestro mo, nabuligan mo na ya mo. Especially isang una, damo mga libro. Tapos kung kaisa, damo pa na mga, ano pag inadabit-bit sa mga maestro kag maestra naton, mga brochure. Mga ka-K5, nabuligan mo gina. Sabong tulukon ka lang, kadlawan ka pa daw. So, it is a high time na ining tawag na nga ikampanya daton. At kay manugtapos naman ang ining school year 2024-2025. May pagbukas naman sang masunod nga school year 2025 to 2026. I-strengthen naton ang ining pag-implement sang good manners and right conduct. Ambal na rin ni Ma'am Yash Aselbon. Ambal ay amugid lang gakim bisan magbit-bit sang gamit ko hindi gid kakuha. Sa una, Ma'am Yash Aselbon. Sa una may bit-bit na ang tawag na
maestra ko sang una, kuha ko na yun. Galing kay may mga classmate, kagin man ang batasan, malang kita mo na kung buligan mo ganing maestra mo. Matyaga na si mo, sip-sip ka. Tawgon ka pre, sip-sip. Para kung kaisa nga iban, hadlok man magbulig sa maestra, hadlok magpalapit sa maestra. Okay, kung close ka ganun sa maestra mo, tawgon ka sip-sip. Tawag na, taas grades mo kay close ka sa iya, mamala yung tungod yung sip-sip ka na mo. Hindi ako mango ka gid na iya. Bali, Ma'am Yash Aselbon. Bali, 3 pa nakabag sa lako, wala gid ko ginbuligan. Sige lang, mama. Bisan sa eskwelahan, dapat mangin strong, independent woman ka man. Karing kay kung kaisabla, no? Sa muna, abing natudlo ganang may mga pictures gina sa muna. Ginagunting mo para sa libro, bala, no? Kung ginapaprint mo, ang pagkamatulungin. May description pa na. Amo na usually mga projects sa eskwelahan sa elementary. Ano bala ang description sa pagkamatulungin? May picture pa ng nabuligan niya sa lulaya. Ang pagrespeto, ang pagmano. Kay dabla ginatudlog na sa aton ang po at opo kay diri sa aton kay mga Ilonggo kita wala kita gagamit na how to tawag na to deal with our elders. Ang pag-abot ni lola mo, lolo mo, nagabless ka dayon. Or even ganin subong samon niya gabisa mo nagyapon. Pero lang wala mo ginadula ang kultura nga na. Respetar ka bala sa imo nga mga katigulangan. So maybe amo nang high time man kaya mabalik ni sa mga eskwelahan naton. Okay, subong daan. Puros lang cellphone. Kung tudluan mo pa subong kabataan. Daw sila padaisog. Daw kabalo na sila magsinarayong. Bali, Ma'am Yash Aselbon. Matapos ang mga maalam nga bata nga ginhatagan ko tag-as nga grades, wala nagapanapak. Mayo pa tong ginagaan ko sang pasang-awa. Amo pa to gapamugno sa akon. Hindi man gintanan, pero kalabanan. Pati akon kay Samo gin na mama. Tapos subong daan kay issue bala subong kay dabla manugtapos ng klase. Arab lang may mga group chat ka mo sa mga estudyante mo sa inyong section kay graduate na sila or move up na sila to another year level. Arab lang mag-leave lang sila tanan sa GC nga wala mo lang lisensya. Wala mo lang pasalamat sa ilang maestro kang maestra. True na lang leave na lang tanan dayon. Kulang subong sa aton is especially sa mga kabataan naton is pagkortesiya kag ang pagrespeto nga ginatawag mga kakifay. Kasi subong i-update man naton kamo regarding diri sa natabo bala tong pagpanglamit sa mga kabataan to sa mga imahen sang santos. Kaysa una, sa mga elementary, amot kung may mga religion pa ni subong nga mga subject. Sa inyo, Ma'am Yash Aselbon, may mga religion pa ni subong. Kaya syempre, kung ginatudlo man sa inyong religion, somehow, dudira man tawag na, inculcate man, ginatudlo man rin ang mga values, na lain-lain yung mga values. Kasi diba may haraman subong sa high school nga, tawag na, EPP or ano nang tawag, or Values Education, ValEd. Ano ng ESP, edukasyon sa pagpapakatao. Bali, Ma'am Yash Aselbon, unahan ko na lang leave daw. Karelate kasi Ma'am Yash Aselbon. Sige mga ka-K5. Okay, subong uso ang ubo, trangkaso, sipon, kaghilanat, kag may kilala, gid ko. Bali, wow, grabe ginanabatyag tama. Wala man ko nang basa sang ulan. Gulpi lang ni nagsalir ni ang tawag na matumba taman. Inom ka modras ang D3 Bio. Kahuman sa virgin coconut oil. Mayo pa din coconut oil. Kag vitamin D3 mga ka-K5. Para maproteksyonan ang inyong lawas, batok sa trangkaso, sipon, ubo, kag hilanat. Sige mga commercial kita anay. Pagbalik naton makuha kita update gikan sa aton siring nga Pag-asa Iloilo para ma-check naton kung ang aton siring nga heat index. Ang pila ang maximum heat index nga na-record diri sa Iloilo City kag Iloilo Province. Okay kay na magwa ka tulo na sunog ang panit mo daw. Kita mo
tanan ng tawag na. O gagamay mata nyo tanan mo kay sakit ang init. Ako yada ano, gamay na daan mata ko. Wala naging ko yung hindi naging kitaon mata ko yung magtamaan kasila. Time check, it's 9 minutes past the hour of 10. Alas 9 minutos, nakaligad ang alas 10 ng gabi. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Diri kinamang sa programang K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magtangon kag maglubog sa bago nga paglaom. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy, before ko na Mexico, almost a decade ago. Dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad.
nga magapaninuma nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines.
Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no? Sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no? Ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no? Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubo sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginolsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan ang News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo.
Alas 10:23 na sang gabi. Good evening dira kay Sir Mar Borca. Dira sa mga tanod na naraga standby. Ay bandera nagalibot-libot sa may barangay Abilay Norte. Uton ni Sir no ang Abilay. Good evening. Kaya sa iban pagin naton dira ha, sa mga listeners na nagatambay diri sa aton siring programa. This time, magkakuha kita sang update regarding diri sa dalagan sa aton siring panahon. Naka-standby ang aton siring pag-asa Iloilo weather forecaster. Upon naton si Engineer Charlie Depra. Engineer Charlie Depra, upon mo diri sa K5 News FM Iloilo sa programang K5 Night Watch. Si K5 Kim Kaluyo. Good evening, Engineer Depra. Yes, ma'am. Mayang gabi sa taradyo tagpalapatay sa K5 News FM. Yari pinakuling na sa manawang talangiyat daw. April 9, 2025. Easterlies na nagapikto sa bilog nga pumusod. Ang Western Visayas, particular na sila sa Iloilo, may rakon sa magalumang tuptop, magalumang niya kalangitan. May mga chances lang sa mga isolated yung mga pagulan pagpakinat na nag-o dala sa easterlies. May natuptop makasarangan naman niya hangin, magali na sitangan, paamin na sitangan, magadala sa mga makanay, tuptop makasarangan niya pagulot sa kadagatan. Antan sa atong temperatura nasa 26 October 31 degrees centigrado. At nagkatuno alas 6 uno kay sa hapon, magkabutlak alas 5:42 po sa ata. Check up na pinakuling lakas ng panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa. Charlie Depra. Engineer Depra, pila ang maximum heat index nga na-record naton all throughout the Western Visayas? Yes, kayo na nakarecord kita na sa 41 degrees Celsius sa pinakamataas alas 3 ng hapon. Hindi ini sir nga area diri sa Western Visayas? Yes, ako diri sa aton sa maya Iloilo City ako sa bilog ng Western Visayas. Sige, thank you so much, Engineer Depra sa Pag-asa Iloilo. Good evening. Welcome, mayong gabi sa liwan. Nakaupod naton ang Pag-asa Iloilo with Engineer Charlie Depra. Mga on-call man na sila ng tasig kung tawagan ng aton siring Pag-asa Iloilo. Para nagahatag sang update sa aton siring lakat sang panahon, nagpila ka mga impormasyon, kung may mga lamalain nga tiyempo, kung tamaan naman kainit, ang mga ka-K5. Kay Ma'am Bings PSG. This time, makuha kita sang latest nga situational report para makuha nato ng sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. K5 Ants, available. Sige. Para makamusta naton dari ang sitwasyon dari sang trapiko naton. Kag mga nagkalatabo dari sa mga dalanon sa Iloilo City. Kay Sir Nolly Banas. Kag sa iban pagidara Sir Hudlo Montana, tinagano ka da Sir? Nagapamunit-munit ka dara. Ma-exercise kita karon na. Imbes nga mag-exercise tayo tuwing umaga, mag-exercise tayo tuwing gabi na ni mo. Nag-establish nato ng aton siring connection sa aton nga patrol with K5 Aaron Lloyd Balalarifoyo. Subong mga K5, nakita nyo itong in-post namon sa amon nga Facebook page. May isa ka babahi, dari sa may syudad sang Iloilo. Kabaton to siya sang sobra isa ka dosina nga bulak. Dari sa may SM City Iloilo. Nagtulong pa to sang bulak is Flowers by Richard. Sponsor naton sang Valentine's Day. At yung isa ni kababae taga-ahoy ni Sam. According sa aton siya nga information, dulungan siya tingala siya mo damo bulak nakakart pa daw. Tapos sa kada isa ka bouquet na may Ferrero, may mga chocolate. Mga chocolates mga K5. Nakabutang pa na may mga letra. Kag kung itingbon mo ang mga letra ko ng mga bulak with letters, nakabutang measure my love. Ano ba ka sangkad ganyang pagpalangga, Ben? Tawag na, isa naman rin si Mama Yasha Silbon mo. Ang balita nga, laman ko ko may nabaton, kay iya na lang tanan galit na. Sige, this time, naka-standby si K5 Aaron Lloyd Balalarifoyo sa aton sa Ringa Patrol. K5 Aaron. K5 News FM. Hampion Report. K5 Aaron, kamusta ang kagabihon?
Kaka-5 game maayong gabi maayong gabi sa aton yung mga tig-palamatik kaka-5 game. Karon na rin kita diri sa may General Luna Street City proper. Nagakandak kita karon sa situational report kung paglibot-libot rin sa aton yung sudad yung Pinalanga kaka-5 game. Karon nagatiari na nagalumbos kita diri sa Iloilo City Police Station 1. Kung makita naton na katawhay na wala siyang mga yes, sa mga complaints siguro kaka-5 game do katawhay sang syudad naton kag ari karon malaka lang gid ang salakyan draga usoy ho no. Yes, nagalaka na lang ang mga salakyan nga nagalabay diri sa area kag di ang makita naton mga taxi na marandiri nga naga-standby iban na di naga-roving man nagapangita sa pasahero. At the same time no ang mga kautura naton yung mga delivery food riders kaka-5 game kag di iba no nga nagarakat-lakat sa aton yung mga kulturan iba ni siguro di nagatrabaho bra sa mga spa masayihan bra kaka-5 game iba ni naka-graveyard shift ni sila namigid man subong yung magpamasahim no kaalay sang likod kaka-5 aron. Yes, makal na lang talikod mag-gusto mo siya ni kaka-5 game. Oo, din kita ma-order sa Shopee sa TikTok. Kung may ara pa na kaka-5 game, order naman ta kay ti daw bisan simpo sa inong pamasahe naton. Or time nga makapamasahe ka daw ginakulang kita sa simpo kaka-5 game. Ang mura gani kaka-5 aron, ati kay subong abi kay tungod man siguro sa posture naton, nga sobra naton bali mostly abi subong gatubang sa computer. Do laka lang mag-exercise kaka-5 aron. Ati sinong kilala mong kulang sa exercise ha? Do halos tanan gid kita guro. Pero ikaw do exercise ka pa man? Anong ginahimo mo kada aga? Thrice a week kaka-5 game. Gani ka workout ka gen? Yes, lang sa baray kaka-5 game. Bra ko na ng mga ng mga home base lang bra nga mga diskarte nga makapainat ka sa imong lawas like for example kaka-5 game. Makapaunat sang imong lawas kaka-5 game. Una, kung wala ka sa simpo limited lang hatagan mo sang 30 minutos imong lawas o bugtaw sa agati pag napos ka na magbad ka na ida. Una ni mang stretching ka sa imong lawas. Sabi pinaka-common na kung ginobraya kaka-5 game, gina-stretch gid ang bilang nga lawas na kon, pati sa akon nga hawak ni, may mabarintuwad kada sa balay, may mahapa kada, may maina, may mapaunat kasang imong likod. Kiti, ang isa sa nagapradakit subong kaka-5 game, hawak kaya kag likod abiw. Tapos, do ako gid ba? Do mo na kada adlaw, do mo na reklamo ko mo. Tapos, ang matapos ka nagka-stretching at yakon ginaga-push up dito na kaka-5 game nagatag ko sa pila ang maximum mo nga ma-push up be mga 30 50 lang kaka-5 game. Grabe 50. Pero basi daya man garo push up mo. Wala ay team magamo pag-abot ni kaka-5 game. Wala ka namang gyapon sa ibang pangaginahinto, di magamo mag-exercise way ko niya ginainto kaugalingon upang maka di mo ma-perform maayo ang mga basic na mga exercise na kaka-5 game. Kaya ang maka-benefit naman sa gyapon kaugalingon mo lang kay hindi iba nga tao. Tapos na sang push up na kaka-5 game, naga-curl up sa kusina. Siyempre nagapatubo ups. Wow! Boy, hindi na siya para sa absolutely butod. Hindi man. Siyempre, digulang kaka-5 game, ang timbangan mo nga sa isang lawas mo, hindi naman nigar, nagadako, gid kung wala kasi disiplina, una na. Amo na, curl ups lang makapila ka beses, daw basic call ka na lang imong kaka-5 game, para imong makakusog-kusugan na hawak, kag paa mo da, makabatsag brasang panghugot kaka-5 game, di ba magtaboy-taboy, nga puno sang tambok, laba, patawara. Ti kalabanan na sa aton, kulang sa exercise gid man. Ti patpato naton karon kay may mga nagligad mayara nakitagin post nga health news. Considering yun saad naton didto kung ano bala ang mga factors or mga reasons that causes back pain. Sakit grabe sakit yun man likod mo, kalay yun man no. Pero subong din ka nga area na kaka-5 aron na nga nausoy nyo. Karon kaka-5 km mari kita diri sa may lapos kita Barangay General Adjes City proper. Unahan na di pala sa... Dira na ko nung katambay, subong si Sir Hudlo Montana, subong mo?
Mugali. Ito man gabi lang kay Sir Hudlo Montana. Sir, basi malabyan mo siya daw. Yan, hindi mo siya malabyan. Kasi makakapi-kapi daw po kay Sir na. No? Pero ito yung mga K5 game. Ay, nga portion rin sa may barangay at city proper. So, may ara man sa street light. Pero ito may ara, ganyan nga portion sa K5 game nga madulom-dulom. Hindi ba marabutan sa sanag. Pero ito pagabot niya kung nagamaneho kaya sa motor, kung slakyan, itaon man na. Ang dalang sa K5 game. Kaya mo rin galing ang kung iban, no? Ka-K5 game, nga iban, tisanay naman yan paglakat-lakat sa dulom. Ka-K5 game, hilabibla sa mga tumandok na ganyadaan diya sa lugar. Ka-K5 game, no? Pero safety man, no? Nga makalakat-lakat kadali sa may area. Pagod yati manigarondaman nga mga kapulisan. At the same time, yaraman nga mga barangay tanod, dari makita natin sa K5 game nga naga-libot, no? Sa area, sa ilang nga mga jurisdiction K5 game. Sabong, malapos kita dari sa Fort San Pedro, kay Diary, makita naton may mga kauturan kita dari nga naga-standby sa... may mga nagapamunit pa da? Makita naton. Sa portion nga nagka-K5 game, nakakalang di makakita yung nagapamunit. Kang kalabanan, makita mo din mga nagapamalot, nagapanyapo, nagapahangin-hangin sa K5 game. Ang kalabanan niya makita mo nga nagapamunit na sa may area sa Drilon Sprit. Sa Iloilo River? Yes, dara gina ka K5 game, no? Kaya ikon makita naton, ato gina-rehabilitate diba ka K5 game? Yung Fort San Pedro, diri sa may drive-in bala nga portion sa K5 game, daw gina-rehab sa bala. Kaya mo na, pusoy pag kita dari siyang Baranon, urunahan dari siyang Fort San Pedro, palapos no, pa Campo Delgado or Police Regional Office 6, K5 game. No? Kaya makita natin ng mga nag-parking sa dalan at isa sa makabig na nag-obstruct ka dari siyang dalan sa K5 game. No? Ginahimo nila parkingan, kita sa dalan, ibis nga 2 lanes ni, naga 1 lane na lang. Amuning nag-cause ang traffic kung naturo temprano. Pabla, pero tipasi, wala ka K5 game, diba? Nag-parke lang mga tungang gabi na ba, basi kung aga, kasi ginahukas ng bala nila. Pero tiba, ginabantay ginabantayan nila kung saan maabot ng mga mga gapang dakop da ka K5 aron. Ka K5 game, deployan lang ka na district na ka K5 game, bantayan din lang mga masako, area kan pang clampingon na ramla diretso, kay mga batindilan, iba sa K5 game. Garing kayo usually, abi ang TTMO naton, wala man gid gapa super gabi, gid nga mag yung oras, las 11, las 12, doon hindi mo naman makita sa dalan. Yes, sabugin sa K5 game. Pero what I mean, ng mga tulad temprano pa. Kaya hindi mo muna sila masapar, hindi man niguro nila masapar kay K5 game, mga kapotok-potokan sa kanto, dari sa syudad sa Iloilo, kaya iban. Barangay naman na tani ka K5 ron mo? Yes, tani, may mga pagsulundan, may mga tani ka K5 game, nga makangay sila nga maglapo kabra sa white line nila kag K5 game kabang dari sa photo kag sa main road ra no ikampigol or voltahon ra kag K5 game pabit-bet sa ila motor nila ka K5 aron patulod da ka K5 ron na. Pero do medyo dulom gawa no dalan din na nga area dara gyapon na sa 4th dili na kita ka K5 game. I think to sa company sa sang lapos na hindi gali city proper pero gali or diri sa may barangay Concepcion, I mean Concepcion City proper dira na dadapit sa may PDEA. Yes, ka K5 hindi ka K5 game layo na ya diri kita sa may Parola Wharf, lapit ni sa Parola Wharf. Bali ang lapos mo niya ti pawali ka to sa may Freedom Grandstand ka K5 game kay ti ari makita ang di mga barge aring nga naga-standby kining area ni diri sa portion sang mga bodega iban nga mga kompanya diri ka K5 yung kanabanan diri nga mga bodega diri mga storage area na diri ka K5 game kay amo ra gid na makitaan man nga madulom diri area kag kung magsanag-sanag ni kanami na ditambayan diri sa may kilid ka K5 Langgakin. Kaya mo na, ang aton nga baybayon di mataob sa karon niya tinion na ka-K5 game. Pero in terms naman sa tiyempo naton ka-K5 aron? Ang tiyempo diri ka K5 game, wala kita sa dapat yung diya nga kabalakan.
kag maturutawhay nga to niya hawaan di maniguro mag-ulan sa K5 game wala kay ti kadamo diri sa bito dia makita nato diri sa may ato niya hawaan ang K5 game. Kita mo to ka K5 aron tong babae tong nakabaton bulak tong damo-damo to. Yes, sa K5 game. Pwede mo mapa-appear da ka K5 Ans. Atong video tong post ni ka K5 Alira. Ikaw ka K5 Aron, how do you express your love sa imo pinalangga ka K5 Aron? Ikaw mapalahatag ka man balay bulak ka K5 Aron? Honestly, frankly speaking, K5 game, I express my love in the sense not only sa bulak, but sa mga material nga bagay, hindi lang sa dirha. Acts of service kaya ng kabanan sa ako. Like for example, maluto, malapa, matigang, mapasugo mo ko bakal napkin sa tiyanggi. Like, mo ako na vlog K5 game. Kaya kabalo ko, once nga amo ka na ang imong sa isang pagpalangga or pagpakita mo sa pagpalangga sa imong nobya, do may dako bilang puntos sa K5 game. Kaya kabalo kitang babae, kinit na ulo nila, kaya daw katalaka na sa ila, pag-abot sa ila, kung nara ilat sanda. Kaya nila naman, bakal, lapkin tiyanggi. O, kagi ka man nga ginapasangitan, ha? Yes, oo. Kilala mo na. Kilala ni ka K500. Kilala ni ka K500. Kaya gayom-yuhom, gid siya mo. Kag si ka K5 Alira, nagtindog gid daw. Oo. Ari ka K5 Aron, taga-ahoy, grabe ka haba-haba ng hair. Ambot ko na doon nga yan ni nobyo niya. Naka-dusi ka. Ano pala nakabilog mo? Okay, ang tawag na, kay ang iya, ayi-ayi ni Sir Ethan man. Okay, ang mga tinaga, measure my love. Ito measure, M-E-A-S-U-R-E. M-Y-L-O-V-E. 3 ka litra. Measure, may ano pinakabilog. Hindi lang gali measure my love, kundi I can't measure my love. Ang tawag na, plus another 5. So, di si 8 kabuking. Nagagamay ka kay 5 Anzo. Ang video. Tapos may mga Ferrero. Pero depende na sa inyo bala. Kita, for example, kay K5 Alira, ano yung acts of, ano galing love language mo kay K5 Alira nga receiving? Wala kaya, no? Ang physical touch mo? Physical touch? Patsagan ko, physical touch mo. Ano na to si Anton naman. Pero imo ka K5 Aron. Or depende man na. May arabi nga mga babae nga very appreciative in terms of flowers. Ano na doon ma-feel nilang pagkababae nila. Pero depende man na sa inyong understanding sa isa kag isa. May aragin man na, mo nagin may humuon mo. Kapin pa kung bago pa lang ka mo. Pangaluyag ka pa lang, no? Ma'am Bings PSJ. Asang una si K5 Alira, damo naman yun ang bato niyo mo. Okay, Anton. K5 Aron, arak ka pa da? Yes, K5. Pero ikaw K5 Aron, ano bala ang tawag na love language mo nga receiving? Ang gusto mo bala mabaton? Ang ako sa K5 game, bisan nga gamay man, amay mo kung ka-expectar gina ka magandako or gamay sa K5 game, anything from the bottom of the heart of my palaging ma-appreciate ko na sa K5 game. Subong niya daan na K5 game, hindi ko matakos ang sa material nga bagay, pagparangga sa isa katao, abi mo. So, bali, hindi man tanan nga nagapalangga, magaranon, mayara man niya, tama-tama lang, iba ni ka, gina-budget. Sa matagatlaw, yung gina-budget man ang tanan. Imo nga lover, unfortunate man sa kabuhi, kagti na tingwaan niya man, may harap man sa side niya or sa iya Bradsagon or sa iya nga thought sa K5 game nga monita niya surprise galing kay very serious si ka K5. Hindi, I'm talking about the reality. Kay hindi ni fantasy.
Kaya nga, taon niya ginang atubang ka K5 Kim. Kaya siyempre, hindi ka man manggaranon, hindi mo bakal, hindi. Kung sa sitwasyon, kaya karon magamuna, ka K5 Kim, buso mo itong bakal, no kan ono bas? Parehas ng ila ka K5 aron 70,000 ni kuno na no? Ila na iya ka K5 Kim. They have the capacity, kalabanan ni pakotakot ko mga ano nimo, mga fam. O kan it's either be ara sa men in uniform. Diba Mambings PSJ? Di amo na siguro nga wala gid sang may nabato ng iba kay ubos natin girl. Para mo na kaki 5 aron na. Sa imo ya, depende. Lain ang imo nga acts of service. O kag do aware man ako sina mo. Mambings PSJ, ako bisan wala na flowers, cash na lang importante makapayuhom na sakon ko no. Pare Mambings. Kaki Kim. Bisan si Ambaga Deliga, di kita bilang, bisan bunyag na lang kong kaniya, okay na sa gana yan, bako siya, grabe, migo ko ba, sa bunyag, Oo. Ambal ko, kaki 5 aron, di si kaki 5 Andre, dudugay nangin single. Matchat ko kung magkano biyane or may pangaluyagan, basi ko, sarangan niya man ni mabakal sang pulo ka, pulo ka bilog nga buke mo. Ay, pulo na kabilog mo kay bisan tapsa niya para sang agho o sang gading damo na bulag sa ilato kasi Kadina di Amor. Kakilala ka na sa Kadina di Amor ang pink nga na. Abot mo man ang tawag sa inyo. Yes, ati siyempre kay Ferdin. Dito hindi mo na gani, good nga nag-symbolize sang malaba-laba kag naganapta nga pagkigugma ni kasi. Grabe laba. Ano? Malaba-laba kang naganapta kapag higugma. Ano nga flower ang naga-symbolize sa ano to? Kadina di Amor. Pwede man ang tawag na ang santan kay medyo gina suyop nasop-sop ng tubig-tubig. Kagay pa aron. Grabe kan law kagay pa Andre. Kagay pa Balira. Ay, ma-promo ko na sa mga pinamilya na kagay 5 aron, may mga kabataan naman may mga obligar ng mga obligasyon, may mga balayran na, may mga kautangan. Probably kwarta ganay ang gusto ya sang asawa kagay 5 aron. Diba la? Yes, sa favorite. Pero wala ka lang dibla ang mga lalaki ang makabaton sang flowers, di ba la? Yes. Kung sa aspeto naman sa K5 or sa side naman niya sa lalaki, may aspeto big nga ang lalaki isa ka na minuno ka may lisendiyon sa kalibutan. Makita nila si ang kilala ko do hindi man amo na ka maintindihan. Ang kilala mo lang. Pero ting ako niya perspective sa K5, lalaki gid isa sa pinaka malisindihon nga ni talaga sa K5 kin. Siya no kanami kinagaronda sila. Diyan ng gabi. K5 kin. May police checkpoint. Iya sa K5 kin. Dati na nga area? Hindi lang paglawagon sa K5 kin. Pwede na nga district, nga police station? Dari sa may area sang lapas sa K5 kin. District lang aton Ay dindihan ta ba na para may hindi makalikaw dra. Kagay pa ba aron. Pero amo na, may araabing nga batasan nila dapat talatagan ng sang tanglad. Balik ka kay Balira. Kung sang balunggay sobra ka suplada. So kay Ma'am Yasha Selbon, ikaw Ma'am Yasha Selbon, nakabaton ka na yung bulag. White flower, guro, pwede mo pa uyatan adlaw-adlaw. Pero mo na kay K5 aron na. Dugay pa man Valentine's. The black kay K5 Ron? Ara ka pa? Kapag ganito K5 Kim? Bako dugay pa man Valentine's Yes, amo gid K5 Kim. Kay si amara hindi ta man matakos ang pagparangga sa isa ka tao pinagi sa ginahatag nila, ano ka mahal, ano ka barato ka K5 It's the thought that matters. Ang importante, maprotektaran niya ka in kaso nga mabutang ka sa alang-alang ka K5. Wow!
Ano na mo yung pinamilya? ano ganang principle mo sa paghigugma ka K5 Aron? Kung ibutang mo abi sa isa lang ka phrase, English phrase ka K5 Aron. No matter how hard the life is, at least we start together. Wow! Together again! Sige, K5 Aron. So far, tawhay mo na ito sa nga syudad sang Iloilo. At tindirigin man sa syudad. Ano to? May nag-comment na balyabaw ang kilala ko. Nakilig naman eh. Sino ang kilala mo nga nakiligaw? Ba si K5 Andre? Ay, lumagan ko. Sino nang nag-comment tao? Nakilig na lang kita ni sa ihi mo. Kakip mo. Sige, K5 Aron. Basi din pa maglabot ato ng istorya diri o. Ate sa part taway ang syudad sang Iloilo. Kaya napakadlaw mo gid kaya mo. Kakadlaw na naguro si Mami Immaculate dara sa may lapas kasi Tita Rena. Dara sa may Rizal lapas man. Sige, K5 Aron, thank you so much. Sige, K5 game ang ini nga mga situation or ini nga mga situational report ya dorang gid sang Kalawan sa DTX Coffee Mix, may kape kada ka detox ka pa kag K5 Ray spell malay nga pa nagagid ang pumuluyo sang Pototan Iloilo. Ako naman si K5 Aro de Foyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kaligawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Nabatian natin mga K5 ang report kag impormasyon nagikan dari kay K5 Aron Refoyo sa paglibot-libot dari sa Iloilo City. Ate, ano ma-exercise pa ka K5 Andre? May tiyempo pa? May tiyempo pa? Sige mawas-was kita anay para makauluunat kami juga sakit nag-aalay na akong likod. Ikaw man Bings PSG, ano nga bulak ang pinakauna mo nga nabaton? Ano ba lang? Santan? Ano pag ganyan ng mga bulak ka? Alas 4. Sige, mabumba kita, nay. Mabumbaers kita, nay. Mawas-was kita. Dara lang sa ibang K5 Ans, lang. Sige, mga K5. 1, 2, 3, was-was! Kung
may kahapo. Amo na gid guro kung kulang ka sa exercise kada adlaw kay nahapuan ka dayon bisan nga mahil nga hulak. Sige, istoryahan man nato na karon. Ano bala ang mga nagapasakit sang likod? Kagangapila naton diri ka mga headlines kag topiko diri sa aton siring programa ang regarding diri no sa siring statement diri sang Civil Service Commission o kon CSC nga ang mga empleyado sang gobyerno, mga government employees nga maga-like, maga-share dara or ma-repost sa mga post sa mga politiko o nining ginatawag nga political post ang mahimo nga ma-suspend sang Civil Service Commission. So, oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. Alas 10:54 na sang gabi. Standby samtang paliwaliwa ka mo dra. Nagapulo pamati diri sa aton siring pagpangalagad. Inom ka mo dra sang kape para makapainit-init sang inyo tagsa ka mga tiyan. Buy-unan naman o kon kupos. Inom ka madras ang DDX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Ramil Itangoy. Human sa chia seeds, kag sugar cane extract, nga naga-flash out gid sa mga toxin sa inyo tagsa ka mga lawas. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 55 minutos, makaligad ang alas 10 sang gabi. Standby! Magkapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad, diri lamang sa programa nga K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulis sa iya, ang isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako daw. Luha ito ako. Sabi man ang basko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Tao ka, happy birthday. Sana malala ako niya Pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na
lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Wow! Mag-ina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa kaayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City.
ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, man ko siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. May maginabat yan naman na. Oo, pero ko mati, magaling sa kakadlaw lang nga ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Bisan sa matripon kami ga Soriana kami nga Mex damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man yung posible. Oo. So, nanamian ako kay ginaknalit. So, nila nga, ano kagali ang K5 News FM, volunteers kagali. Bako, isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo, gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya, ang mga lingwahe, lang hindi ko abe, kabalogin mag-kraya. Pero manami bala sa balatsagon. Kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo. Alas 7 minutos o kon 7 minutos, makaligad ang alas 11 sang gabi ba? O gadali kitang ito kina pabalik na ito ng oras. Ito kina hugot lang mo. This time mga ka-K5, istoryahan natin ang natunog subong sa social media nga nagabayluhan na isang pila ka mga argumento regarding the race statement sa Civil Service Commission wherein ang mga government officials o kung mga empleyado sa gobyerno nga naga-like, naga-interact, naga-share sa mga political post ang mahimo masuspend mga ka-K5. Mambing, especially baho-baho lang ko na baton niya. Sa bilog niya nga sa bilog mo na kabuhi, ma'am. Once in ano lang, once in a blue moon lang nga nagtabo si mo. Mga ka-K5,
Maiplastar naton sa inyo ang ining information from Civil Service Commission. Ang CSC, ang Civil Service Commission, ang nag-issue diri isang memorandum nga nagadumili sa government officials kag employees nga magpasakop sa mga partisan political activity. Lakip na diri ang pag-like, pag-share sa mga social media posts sa tion sang campaign period for May 12, 2025 polls mga ka-K5. Mga ka-K5 ati kung matundaan ninyo sang February nag-start diri ang campaign period for national elections sa nagapadalagan sa senador sa mga pila ka mga party list mga ka-K5. Meanwhile sa mga representatives naton, meanwhile lang ato na sa lokal nga mga kandidato. Sir Virgilio Lavado, good evening. Kamusta mag-okay lang kasibaw do sa aton? Good evening, Sir Virgilio. Good evening, good evening. Samtang ang ining sa mga nagapadalaga naman bla sa lokal, sa pagka-gobernador, sa pagka-governor, vice-governor, sa mga kabanwahanan, mayor, vice-mayor, SB members or councilors, mga ka-K5. Nag-start sang March 28 o kon sang Marso 28. Ang ining prohibition o kon pagdumili ang nakasaad sa idalom sang Memorandum Circular 3-2020-2025 o kon ang reminder nga o kon ang nakasaad diri ang memorandum, ang title niya, ang reminder not to engage in partisan political activities during the campaign period of the 2025 midterm elections. Ang insight diri ang 1987 Constitution, kagiban pagidra nga mga laye bilang basihan mga ka-K5. Ang mga government officials kag mga empleyado ang ginapanumduman. Of course, no, nga mangin mindful sa paggamit diri sang social media. According pa diri, ang social media functions kangay na lamang sang pag-like, pag-comment, pag-share, pag-repost. O kung ang pag-follow, pagpatigali pag-follow ni mga ka-K5. Diba si Majings kita, mga ka-K5, mayo lang kayo hindi kami obra sa gobyerno. Amo niya kiranglan, amo niya mag-follow kag subaybay dari sa mga post nila. Kasong may mga newsworthy nga mga reports mga ka-K5. Ate sa mga government employees sa adere, just like sang pag-like, pag-comment, pag-share, pag-repost, or even bisan lang nga pag-follow mo sa mga Facebook page or Facebook account sa mga kandidato. Kung kaisa ikaw bilang government employee, botante ka man mo. Kaisa binag-binag mo man bala, magtanaw ka man kung sino balang deserving sang imo sining boto. Pwede ba mga ka-K5? Sobrahan na marika-stricto man. Consider na ina bilang partisan political activity. Especially mga ka-K5 especially kung ang ini nga mga features ang social media, ang pag-like, pag-comment, pag-share, pag-repost, o kan pag-follow. Ang ginahimo nga paagi sa pagpangayo sang suporta, o kan suporta diri sa mga kandidato during the campaign period. Makabig na niya nga partisan activity. Which means you're just like being biased, may gina-apinan ikaw, may gina-suportahan ikaw. According pa diri, mga ka-K5 sa siring memorandum sang Civil Service Commission, nga ang ining mga prohibited activities o kung mga ginadumilian, ang pwede makumit, hindi lang during office hours,
kundi even outside office hours. Basta, ara pa kita sa campaign period mga ka-K5. Pwede man ini, bisan dito kaya nag-like, follow, kag share nga outside office mo na. Ara ka sa balay mo, basta ara sa campaign period. During the period sang kampanyahanay. According diri sa nasaad diri sa sining memorandum, again, insight diri ang 1987 Constitution, wherein gina-state mga ka-K5 nga no officer or employee in the civil service ang mag-engage dira o kung mag-interact directly or indirectly sa pagpangampanya o kung sa sining partisan political campaign. Kag wala sang miyembro sang militar na mag-engage sa sining kampanyahanay, direct or indirect, in any partisan political activity. Duwas na lang diri ang pagboto. Ang kaangay nga prohibition kung ining pagdumili ang nakita man sa idalom sang Administrative Code of 1987, Omnibus Election Code and Local Government Code. Ang mga individual ang sakop sang sining pagdumili sa sining partisan political activity amo ang masunod. Ang mga miyembro sang civil service sa tanan nga branch, subdivision, kag mga ahensya sang gobyerno, lakip na diri ang mga government-owned or controlled corporations. Mayara sang original charters, ang mga state universities and colleges. Kung it's either nga ang appointment nila permanent, temporary, contractual, or bisan casual ka lang. Lakip man diri ang mga career officers na may posisyon dira sa mga political offices kung nag-aakto bilang officer in charge. Ang mga uniformed kag active members sa Armed Forces of the Philippines and Philippine National Police, mga ka-K5, o kag mga barangay officials. O ito yung nagligad, may nagambal man to. Sa ito nagambal gani man ang liga ng barangay naton. Ito si Ong to, mga ka-K5. Ang balya to, okay lang ya nga magkampanya dra mga barangay officials. At kalabanan pag gani subong ang mga partisan o kung may pinilian na daan, ang mga barangay official. Diba mga kilala nyo dra mga kapitan na tawag na danlog ko ba? Mga kapitan nyo dra mga kagawan. Sila na kung kaisa, kambalaan nila nga kontrapartido ka. Kung hindi ka nila paghatagan, dayon. Kung hindi ka na paglistahon. Hindi ka lapit sa luwag. Ate, kung may mga friends ka mga government employees, ate, hindi ba ni masararama bantay sang civil service mga ka-K5? Ate, kita na lang ni bantay sila eh. Ilisahan nyo lang, itali nyo lang draw. I-screenshot nyo lang draw. Ari, si Poncio Pilato. Ari, si Sir Virgilio Lavado. Okay ka, ubra na siya sa gobyerno. Kanabi, sample lang Sir Virgilio ha. Kagin screenshot, kagin lista dra. Kagin nag-store ka sa mga ebidensya. Kung mo, for example, damo na mag-violate sa amo nga polisiya. Di ano matabo sa aton. Damo man masuspend ka mga maestra, na nag-aubra sa gobyerno, mga polis, basta-basta na lang masuspend. What would be the process? Diba, Sir Benji Astorian? Damo ganito yung gambal nga. Ma-share na lang ko ni Guru memes ay. According diri sa Civil Service Commission, kung mag-bayular ka diri or makumit mong ining mga ginadumilian under sa memorandum sang Civil Service Commission, punishable by suspension of 1 month. Oh, grabe, 1 month to 6 months for the first offense. And dismissal from service for the second offense.
Basi mag-shift ikaw sa karir sa ulihin. Tanay ka mo, anong rason kung nga na-dismiss ikaw sa pagka-maestra mo, sa pagka-pulis mo? Kay kaduha ko yung kabeses nga nadakpan nga nag-like to. Sang iya to sang kandidato. At i-deactivate na lang damamya siya silbon mo social media. Basi dakpan ka pa damom. Ate subong, lain-lain diri ang komento sang aton sining mga especially sa mga work or mga government employees, mga ka-K5. Di amakon mo. First offense mo, 1 month to 6 months nga suspension sa trabaho. Tungod yan lang nag-like ikaw, nag-follow ko, nag-share to sang political post. Nagambal diri ang kilala naton. Naintindihan niya man kuno nga karanglan nga mga nag-aobra sa trabaho sa gobyerno, especially ang may mga certificates, upcoming IDs from civil service, ang dapat nga maging neutral. Pero mga ka-K5, may mga advantage kag mga disadvantages man dari mga ka-K5. Sa mga pamangkot naton, how sure is the Civil Service Commission nga ma-regulate ini, ma-monitor ini? Diba, si i-implement ni Gidman, bukas klase, basi gamay na lang maestra kag maestro. Basi tanan nga mga barangay official, kalakakas na dara sa pwesto. Kay sila man nagani gauna-unaya, like, follow, kag share da. Sila pa nagkakampanya dara. Subong gani sa mga campaign video sa mga kandidato, even diri sa syudad sang Iloilo. At kita nyo nang ginagamit man gani mga barangay kapitan. Ako si Kapitan Benji Asturias. Madamo sa nabulig si bla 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 bla. Madre sa Amon Barangay. Gina-post na gani harap-harapan sa social media. There is a direct campaign sang particular nga kandidato. Paano ka na yan subong ka, ano ba paano kaya ka-assess na sang tawag na? Sa mga plataforma, hindi ka na lang damag no? I-search mo lang, hindi mo lang pag-follow. Hindi ka na mag-comment, halungan mo lang, hindi mo mapindot ang like heart, wow! Mga ka-K5. Parang natayhuman ko lang yan sa ulihi, abe, no? Ko tanay ka mo nga dismiss ka sa pagka-maestra mo. Agin sibak ka sa pagka-pulis mo. Tungod sa eleksyon. Pag deactivate na lang na Facebook nyo. Ito na lang kamo sa TikTok. Ito na lang kamo sa Instagram. Probably laka pala na daga gulugamit na da. Mga ka-K5. May nagambal der gani. Makilala ko, ako na lang gani ni Mano. Ako na lang ni mabantay di sa ila. Subong daan with the age of social media or technology, mga ka-K5. Di ang ginagamit naton nga basihan, na-check naton from time to time ang content sa aton siring nga mga kandidato sa mga nagapapili sa pagka-mayor, pagka-vice mayor. Gina-check naton from time to time kung ano ba lang nahimo nila, mga plataforma nila, for us to know birang butante kung do they deserve? Deserve bala nila nga butuhon? True sa ilang mga contents or true sa ilang mga videos. Kasi syempre hindi man tanan nga oras or hindi man kita tanan, no? Pagka-attend sa mga caucus. Hindi man tanan nga oras or for example, mang balay-balay sila or house to house sila. Ara kita sa aton balay, di ba? Syempre may mga obligasyon man kita sa kabuhi naton, may mga trabaho. May mga tiyanggi kada timing pag house to house sa mga kandidato, nagpangumpra ka to. Pareho kay Mami Immaculate. Dabla Mami Ams. May nagambal diri. Ang balya, liking is not campaigning.
We may be government employees, pero butante man kami. Amo ni mga punto nila mga ka-K5. Kaya sakto man. At kung kay sagid man, malike mo. Whether it doesn't mean nga ginasuportahan mo na siya dayon ang amo na nga kandidato tungod lang nga na-like mo or na-follow mo. So, kung i-share ya kag may very long caption campaigning to that specific kandidato, di mambal mo yung direct campaign na. Di ba, Ma'am Yash Aselbon? Sa mga government employees natin, dira nga nag-ugtas na lang. Kuya, may mga kilala ko nga mga friends ko sa social media, mga pulis. Iba na gani nga mga may matag-as nga mga posisyon, may matag-as nga mga ranggo, very vocal in terms sa ilang mga kampanya o ginasuportaran ng mga kandidato. May nagambal man diri ang ining administrasyon ang makabig nga lawbreaker. It is because it is stated sa Article 3 sang Section 4 sa 1987 Constitution nga no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press or the right of the people to assemble and petition the government for redress of grievances. Mga ka-K5, mo abi pamangkuton. Kung ka mo ang pamangkuton, sugot man bala ka mo sini. Kung ka mo mga government employees, will it be beneficial to you? Or ano din mambal mo? Do you think isa ni kasahi isang pagpamigos diri sa inyo? Ambal diri may nag-comment man diri nga mga netizen. Ambal ya ang pag-like, pag-share kag follow. Ambal ya with due respect the Supreme Court na naghambal na mismo na kung may mga reasonable limitation to the freedom of speech of government employees, it doesn't mean nga they have already bargained their fundamental rights like freedom of speech. Walya, it is correct to conclude nga ang mga nagasulod sa gobyerno or government service are subjected sa different degree of limitation sa irang freedom to speak their mind. However, muna nga klase sang bagay, so makabig na bala yung sobra na ginaw. Mayo lang din si Sir Benji Asturias, hindi ka man government employee, Sir Benji, no? Mga government employees lang ginambal naton, like mga gaobra sa tawag na mga ahensya sa gobyerno, sa mga maestra naton, maestro, sa mga katapos ng Philippine National Police, sa mga katapos ng militar. Tima, ano lang kabudra? Pang-uninstall nyo na lang sa Facebook nyo. May dayan nga gabi sa Romeo Sobere. Ikaw sa Romeo Sobere. Ang tawag na goods ka man baladiri or approve mo niya ang ining memorandum wherein ang mga empleyado sa gobyerno nga naga-like, naga-share, naga-comment, naga-follow ang pwede i-suspend sa civil service. Although nga kita ga-campaign kita sang political neutrality. Harap lang neutral ka lang, no? Wala ka man gaya super express ganda. Mga amo na si Vice Mayor Sobere, Romeo Sobere. Ibutuhon mo sa pagka i-re-elect sa pagka Vice Mayor. Pero kung kumo nga mag-like, follow, share ka lang dara kang mag-comment. Ay, nako, buhay na lang niya. Ante amo ni giniguro subong ang chismisan sa mga group chat sa mga government employees. Tanamig. Ma'am, sir, paano na lang ni bahay?
Okay, saga-follow ka syempre para mag-notify sa imong mga post ya. Okay, para mabalaan mo bala kung anong ginahimo sa mga nagapadalagan dara sa inyo. Anong latest update dara sa political landscape dara sa inyo lugar? May nagambal dere ang it's absurd. This is a transgression of constitutional right of the people to freedom of speech and expression. The Supreme Court must strike down this order from the Civil Service Commission as it's unjust, unfair, and unconstitutional. People have the right to express their feelings and emotions through this platform. Pero amo na gani mga ka-K5, no? Pero ang mga nagapungko sa mga officials naton, whether from national or local, even sa mga barangay, sila man na gani nagkakampanya sa mga kandidato ngayon. Ang mga ka-K5. Abagani diri, ang isa pagid ka netizen, ang balya life, liberty, property, due process, and equal protection. As well na diri ang freedom of speech. Amo diri ang nasaad sa aton pila ka mga kinamatarong o kon rights mga ka-K5 under the Philippine Constitution. Mga ka-K5. Tibalaan na nato niya. Basi the next or the next days, probably may mga mapatunga gid ni. Mabalaan nun ng inyo nga polisiya. This is too much. Parang pag-like, follow, kag-share lang. I mean, pag-react. At the mere reaction mo dira sa social media will be somehow a factor nga masuspend ikaw sa imo trabaho bilang isa ka government employee. Ay, kaladlawan. Kalma. Baby, kalma. Ako ni government employee, pang delete ko na tanan social media ko daw. Sige, para hindi ko masuspend araw. Uninstall na rin. Sige, mga ka-K5. This time, naton ka-K5-aan, si ka-K5 Aron, para sa mga natipon niyang report. Wala lang kita ka-notice, no? Kadasig sang oras. Alas 11:30 na ho. May mga nagapulaw-pulaw pa sa gihapon na upod naton na rin. Sa mga magigiting na mga pulawers. Ang mga ka-K5. Naka-standby si ka-K5 Aron Rifoyo para sa natipon nga report. 5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 Aron, good evening. Ka-K5 Kim, mayong gabi. Kagaya rin nakaroon ng mga balita na natipon natin diri sa may syudad Manukon probinsya sa Iloilo ka-K5 Kim. Unahon natin ini ang ginpatigayon o ang ginserbe nga search warrant dira sa may barangay Kanabahan, Kalinog, kay nasang hapon Abril 9. Kung serino ang arestado mo si Ramil Pastolero, 34 anyos, kag-residente sa nasabit na lugar. So, no, Everest Major Miles Nero ng EPE sa Kalinog Municipal Police Station na recover sa iyang isa ka single shot na 12-gauge shotgun kag duwa ka mga bala sini. Na-recover man ang mga plastic sa ginapatian sa bunga nagabugat sa 120 grams kag 816,000 pesos ang market value. Ginserbihan siya sang search warrant tungod sa reklamo ni nga pagpanaya kag pagpanupok sang posil dugang pa. May record naman siya sa pulis sa paggamit sang illegal nga droga. Nagip na ang pagbaligya ka-K5 Kim. No? Kaso nga paglapas sa 10591 kung ng pagpupotri sang hindi lisensyado nga armas utang kag sa kaso man nga Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang balita naton pagid ang isa ning nagluntan nga vehicular accident kung siya rin isa ka pick-up nga sarakyan ang bumunggo or nakasagait sa concrete barriers dira sa may barangay Tagbakaro alas 9 sining gabi, Abril 9.
Ang driver ang kilala kay Elias Berto, 63 anyos, kag residente diri sa La Paz District, no? Sa interview naton kay patrolman Kim Jan Pendon, ang investigador diri sa Traffic Enforcement Unit. Suno sa iya mahinay man ang kuntaning dalaga niya sa nga kapuli ni sa kuntani isahan na nahambitan nga district kag isa natabo ini nga aksidente. Wala na antisipar sa driver ang barriers bangod nga bagwanon lang siya kuno naglabay dira sa lugar dugang pa nga nasilawan siya sang nasugata niya nga isa pagid ka sasakyan. Nakasagayon lang siya ka K5 Kim ang ruweda sang nawala niya nga sasakyan kag nag-idas sa lima pagid ka mga barriers. Wala naman sa K5 Kim sa minapilasan sa nagduntad nga aksidente. Balita pagid naton ining may kantanan sa ining masubo-subo ni Bla ka K5 Kim. Ako nang isa ni ka K5 Kim. Ginapakita naton ining isa ka anay call center agent ay gindakop no matapos ang ginpatagayon ng drug bypass operation dira sa may barangay Rizal, Lapo Sur kay nalagid isang kaagahon Abril 9. Ang arestado mo si alias Fred, 24 anyos kag residente sa lugar no. Nabakman si Fred sa ka-plastic sa ginapatian sa Cebu gamit ang 1,000 pesos or 1,000 pesos nga bypass money. Na-recover sa iya ka K5 Kim mga patugid ka mga plastic sa ginapatian illegal nga droga. Nagabugat sang 5 grams kag may 30,000 pesos nga market value. May baluan sa K5 Kim ining operation ginpatigayon sa Police Station 8 sa pagpamuno ni Police Captain Lester Oliveros amo diri ang officer in charge ka K5 Kim. Ang sa pinakauli natin nga balita ini angot sa bypass operation man nga ginpatigayon dira sa may barangay Agbalapao, Mina, Iloilo alas 2:33 di kay nasa hapon no sa rin ang arestado mag-living partner ni nga Mosanday alias Lupi 26 anyos ag alias Rona 25 anyos presidente man dira sa nasabit nga lugar sa kapulisan no nabaklan sila sa isa ka plastic sa ginapatian sa Cebu ka K5 Kim kag konsider na recover sila ang pangkabirugan nga 30 grams sang suspected Cebu kag 204,000 pesos sa market value. Madugan na ni sila ka K5 Kim gin-monitor sa pulis kag nahibaluan or ginahibalo pa sa pulis kung diin sila nagakuha sang ilang supply. Preso sila karon sa Mina MPS kag kaso nga paglapas man no sa illegal nga droga or sa no nga illegal nga droga K5 Kim ano tara na nga ipasaka sa ila sa K5 Kim. Ka-K5 aron ang dira bala natabo sa may tagbak sa haron ng nabunggoan nga mga barriers dulom gid man lang nga area no damo gagareklamo. Yes, no taman. Wala siya reflector? Wala sang hindi siya reflectorized kay K5 Kim. Or wala sang reflection ng concrete barriers sang katuan naton to kay K5 Kim mag-isa pa madulong pagid nga area. May mga masanag lang siya kiti tungod sa suga sang establishmento kay K5 Kim. Kaya mo nanto nag-serve nga sanag pero kung bagwanon tigid man hindi mo to ma-anticipate no. Kay dugang pa kun ang kasugata mo man to nga sakyan otro man nga ripongoy wala nagapapanaog sang ilang nga suga kasi kung naka-high ba ka K5 Kim ilang nga suga sana sa makabig nga faktor nga masilawan kag hindi mo makita ang kung ano ang ara sa tunga sang karsada ka K5. May managahambal diri ka K5 aron. Ang baliya wala gid na ya pulos ang barrier kay kitid sang dalan nagkitid pagid sa barrier. Tapos may ambal man diri kaya sila kapila na disgrasya man sila dira kay grabe man kadulom. Ang baliya ti hambal ko gid niya hindi lang ako madali. Wala reflektor kag wala masanag nga suga sa area. Bulaga kag dira kung may masumalang ka nga sanag suga o kung naka high beam. Tapos gulpi lang may amo na. Baliya ay ang barrier abi wala sang reflector or signage hindi gid man makita kung gabi dulom gid man kung gabi wala pa reflector pero may lang may nagakadisgrasya may isa man diri ka naga-work man sa government ang balyadra pareho sa may Jollibee Quintansala sili kitaon kun gabi luwas sa barrier dara sa tagbak magliko ka sa Metropolis puwerte man kadulom. Marpadiyo, pila payhan ka sa lakyan darang madali sang barrier nga ina dara sa tagbak. Sano pa inaayan matalopangdan butangin nyo man sang nagakaigo nga reflektor kag suga ka K5 aron? Yes, isa man sa well, kung nantawon si K5 Kim, ginbutangin ng concrete barriers based sa mga information nga nagather man naton sa palibot. Tiban abi may mga kamote rider abi or nga
ay kay kung hindi ka magsala sa ako yung pag-change kay K5 game, kung continuous sa white lane or yellow lane, o yellow line kay K5 game sa dalan, it means hindi ka braguro ka pwede ni overtake kung double continuous yellow line ang nakabutang sa dalan. If tiyan mo na kung continuous pa sigapon sa K5 game ang puti nga linya dara sa dalan, it means hindi ka siguro pwede ka overtake, so basigin butangan ba lang. Isang barrier. Pero ang barrier. Ang gina-call out lang din nila is ang kadulom dara sang lugar. Kagang the fact nga wala na sang signage or wala na dara sang reflector kay amino naton hindi ba naton madigar nga hindi tanan dara nga nagalabay. May aram din nga agi dara nga first time nila mag-agi halin sila sa probinsya or iban nga area ka K5 aron. Yes, amo na ka K5 game. Duwa abi ka sitwasyon K5 game. Amo to na siring naton ang purpose na ginbutang kagang isa hindi gina ma-deny nga dulom gid man ka K5 game. So amo na ang isa sa mga posible rason ginbutang ato ang bariyera hindi maka pinagusto ba ti ibandaan mga pulok-pulok kag mga palak-palak padalon sa ilang mga sarakyan or motor sektor ka K5 game. Ti amo na no ipanawagan tani sa natungdan sa gobyerno nga ti masapak ni matulupangdan yung kadamo na da ng disgrasya de blado man nagdiniga damo man da. Oo, tiyan mo na ka K5 game, bisa niya anong ka defensive driving, ka classic ka driver, ka K5 game, kaya may des mo na, nga malipat ka ba, may ara ka nga for knowledge, gid sa pagabot sa anong manan mo da sa dalan, pero isa hindi manigar nga, hindi mo gid matulupangdan. Kaya tiyan mo na, no, ipalabot ka K5 game, sa ratong danin sa aton yung gobyerno, good nga mahatagan sa kakaigo, dari nga solusyon, ng reklamo sa mga motorista. Sige, K5 Aron, thank you so much sa imo sirin natipon nga report tupod mo dire si K5 Ram sa patrol. Thank you so much. Sige, K5 kay biling nga mga balita kinatulong gid sa kaalaman sa extend food supplement for men sa ranggit nga pabaskog sa paglabing-labing kay misis. Nagapanami isa sa blood circulation kay nagapahilway sa aton nga korason sa posible nga mga balatian. Kag ginadulong man kay K5 Ray Espel malay nga pa nagagina pumuduyo sa Pototan, Iloilo. Kupod sa patrol si K5 Ramilo Palek, ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 Nusapan. Nabatian naton si K5 Aaron Lloyd Balala Refoyo, aton sa nga patrol reporter subong nga gabi. Sa iya natipon nga mga reports, wala tuong nga mga desgrasya. Nagkalatabo nga mga ginpatigayon nga mga drug by bus operation. Wala unta ang illegal nga droga, ang drug by bus operation. Kung kaisa gaduda man ring mga tao. Especially sa mga report pala nga ining drug clear, drug free nga ni. It seems that it doesn't translate to reality. Sige, ma-commercial break kita na K5-an. Sige, pagbalik naton, last portion sa aton sa ring pagpangalagan. Istoryahan naton ring regarding dari sa ining ungka flyover. According dari sa may Kabataan Party List, makabig nga palpak. PALPAK palpak. Kagang pila ka mga report daton sa ring mga field reporters at sa mga beat reporters naton from Iloilo City Hall and Iloilo Provincial Capital. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. Nadulong sa inyo sang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C. 42 minutos makaligad ang alas 11 sang gabi. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Diri lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa... Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Dahil may nilito
Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ikaw mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit ng yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Oh, nakagay. Oh, ara. Oh! Wow! Kaya naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kayo, guwapa, okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kami yun. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyaan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami? Uy, ito na lang alam, ha? Mga batong na paginsang, Pisos! Bakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. May mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso ba sa water? Uyaray. Awan. Udap tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yan pasakay na. Tara na. Ini sa ikaw ko lang binog. 200! Lupat pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya. 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo 400! Kami? Tutuhan. 500! Lipay mga nalipay sa imo. Wow! Ano ba ang mga sa lipay ko sa FM? Sila daw. Okay. Liwatotang hambang naton hep horay lang pero ang hambang sa K5 News FM. Ang K5 duwa ka panakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw? Okay lang ay. Wala problema ko pa kapag yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go.
Go. 1, 2, 3, go! Sagat? Oh, sagat. Sagat sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre punay-ibot sa lingon, ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka nadaog hasta 1-5. Ang pinaka-nubusin natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Mga boy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, paswag pa! Oh, hindi ka sa nag-jump ang talagan! Dali lang. Babang ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Matalong maglugo? Sino nang maglugo? Sino maglugo? Si Papa! Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subo! Kaya ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang kabak sa DTX Coffee Mix. Wala na lipay? Okay. Amo na nang nalipay na. Tapos na sa una, mas akay mo. 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang bala sa lane 5% siyempre kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige lang, lipay na lang ba? Hindi ka na paglantaw po, hindi na to! Wala na ta! Ano ba mo kay Jack? Madamugid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagaan sa programang K5 Night Watch para sa last portion sa aton siring nga programa mga ka-K5. Na-interview naton dari si Representative sang Kabataan Party List Congressman Raul Manuel regarding dari sa reaksyon niya, update dari kay since nga isa man siya sa naga-push sa pag-investigar dari sang ungka flyover mga ka-K5. According dari sa kay Manuel Raul makabig ini nga palpak kag dapat mayara ang madabat mga ka-K5. According pa diri kay Manuel, imbes diya magtawhay ang dalan dira sa may Pavia kag porsyon man dira sang Haro, nag-cause pa dira sang traffic. Damo pa da sang problema, damo pa da sang mga kontrobersya. According pa diri sa kongresista, every time nga magpauli siya kay taga Iloilo na siya. Ilonggo ni si Raul Manuel ang Kabataan Party List mga ka-K5. Na ang iya sining impression diri nga
it is a source of shame. Kung makabig balang kahuyanan, ang ining ungka flyover. Tungod ganin, damo sa gihapon sang problema, damo na nagasto for the sake sang sinang tawag na pag-rectify tungod nga may problema. Kasi makono from 600 million nga budget, almost tawag na a billion na mga ka-K5 ang gingasto dira para sa ungka flyover. According pa diri sa kay Raul Manuel, Congressman Raul Manuel, nga ang mga nangin kabahin, nangin parts ang siring magpatukod sa ungka flyover, ang nagapulo picture to sang una, are the people behind this project. Ang dapat nga hindi na naton pagpahanugutan nga magbalik sa pwesto. Manami bala subong mga government officials naton. Damo sila ma-call out ng mga petty issues, mga petty concerns, especially padra sa mga kontrapartido nila. Pero ang ining ungka flyover, do halos wala sila sa may ma-call out dara. Wala sila sang may matandog bala nga bugal dara. Hadlok sila. Alam mo nang dutulo-tutoy-tutoy da. May iniingatan nga hindi mabastos or hindi dira ma-jinx mga ka-K5. Wala ka lang kita kabati, no? Alin sa mga government officials naton diri sa syudad sang Iloilo. Nga naga-call out gidara sa kontraktor, naga-call out gidara sa Department of Public Works and Highways, mga ka-K5 akon DPWH. Ate kun madumduman ang ining infrastructure project mga ka-K5 kun ining ungka flyover, ang allocated budget diri is 680 million. Ang mga ka-K5 mga ginalokar diri sa national government. Pero nadugangan pag ini mga ka-K5 sang additional nga 300 million, including na diri ang ining 13.48 million pesos para sa ginpatigayon nga third party consultant investigation diri sa structure nga ni. All in all, 980 million pesos. Mataginting palpadiri sang una ni Engineer Sunny Boy Oropel, ang Regional Director sang DPWH Region 6. Ang ungka flyover gani makabig na gani kuno yung pinakabarato in terms sang flyover diri sa Pilipinas. Considering kuno sa Calabaon, sa mga features mga ka-K5. Pero nga, amo ni man, mga lot na lang kita din. Aton sa ring ulo. Wala ginto may manabat sa mga problema nga ginto gatos ang ungka flyover nga niyo. Nga nagdugang pag nga nagdugang sang budget. Supposedly, kung wala sang nagka-problema dira, wala sang palpak sa construction kag implementation. Tani pwede pa to na source out sa iban nga bagay ang ining 300 million peso sa mga social services nato no kon mga proyekto sang gobyerno. Meanwhile, mga ka-K5, kailuhan naman natin ining lipot lang ining pagpatumaan sang siring good manners and right conduct nga subject mga ka-K5 o kon GMRC sa mga eskwelahan. Ang according dire kay Senator Gatchalian, ang dapat nga pasangkaron naton i-campaign naton, intensify naton ang campaign for GMRC. Okay, makitaan ko no, nagadamo na gid ang bullying cases o ng mga nadaog-daog lang mga kabataan o sa pangdaog-daog involved sa mga petty crime, sa mga kinagamo. Diba, kung makitaan nyo gari subong, madamo subong sa mga minor de edad nga iba nagapang bastos, nga wala amudong, wala bala tinuduan sa maayo nga pinamatasan. At tapos subong mga ka-K5, para may nag-viral naman sa social media, pasahay naman sila sang siring skandal sa mga kabataan.
sexual scandal mga ka-K5. Subong nagalapta sa social media, bagan post, may nag-post. Tapos ala comment, ba sila nga, pasend po. Ay, ambot na lang ni sa mga, pati mga ga-comment, marang pasend, mga adult man, mga kalag man, kag may mga tinunaan, pro. Mapasend pa sila dira. Subong nag-circulate naman na online, kitaon pa dirang itsura sang babayi. Ay, ilam da lang, oh. Ate, kitaon na rin tsura sang babayi. Tapos nagalapta naman eh. O, nga makitaan nga nagahimo sila sang kamalamalahan. O, samtang may naga-video man to nga isa pagid kalalaki. Kaya mo nagaribudlay. Budlay na subong maginikana doon na hadlok ka na lang subong magbata. Pero depende man na sa parenting nimo. Kung sa gamay pa lang, padako mo na nga may kahadlok sa imo in a good way, in a positive manner, probably that would grow as a responsible child. May respeto. That is why nga mo nang gina-inculcate subong or gina-reiterate ni Senator Win Gatchalian. Let's campaign. Patuman naton diri, intensify naton ang pagpatuman sa good manners and right conduct, especially sa mga elementary students. Kaya kung sa high school, mayroon na nasang edukasyon sa pagpapakatao. In that subject, kinakutudluan ka kung how to deal with people and how to deal with your emotions. Ano ba lang dapat ng mga approach? Ano ba lang dapat ang mga thinking? Hindi lang puros dughan, hindi lang puros balatsyagon ang ginagamit mo dara. Kundi pati man ang imo sining paminsaron. Mindset mga kakifan. At this time, since ginakolabos na kita sang tiyempo, baon naton ang reports ang aton siring mga beat reporters sa ila sinitag sa ka-area. Dire kita kay ka-K5 Jenny Kauyunan mga ka-K5. Ang ining mga nakumpiskar nga modified muffler sa syudad sa syudad ang nagdangat diri na sa masobra 70. Sunod diri sa TTMO sa Traffic Transportation Management Office. Ka-K5 Jenny. K5 News FM. Hampion report. Ka-K5 Jen. Ka-K5 Kim, nagdangat na sa masobra 70 ang mga nakumpiskar sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kun TTMO nga mga modified mufflers o kun magahod nga tambot so diri sa may Iloilo City. Suno kay TTMO Head Oldarco Garbanzos nga madamo na sila ka-K5 Kim sang reklamo nga nabaton tuhoy sa mga magahod nga motor amuman sa mga traditional jeepneys kag pribado nga salakyan. Dugang pa ni Garbanzos sa K5 Kim sa karon ila tutukan man ang pagpanakop sa mga magahod nga traditional jeepneys kag mga pribado nga salakyan, hindi lamang ang mga motor no ka K5 Kim. Samtang K5 Kim 24/7 naman ang pagbantay sang TTMO sa pagpanakop sa mga motorista nga magahod ang tambutso. Niebalawan ni K5 Kim no sang tinalikdan nagmando si Mayor Jerry Petrañas nga pasangkaron pagid ang kampanya sang syudad batok sa modified mufflers. Kagini nga balita ang ginadalo sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Good morning, Mami Nin Fatangala and Sir Jobert Karabuana. Ang ginakulabos, nagkikita sa Jebo Lapaw, nagigani kita ng technician police naton. Thank you so much mga K5 for being with me tonight sa aton sining programa, sa programang K5 Night Watch. Temporaryo nga talos kay K5 June Aluhado Kapulot. Nakaupod naton sining mga technicians dira sa mga isyudad sang Pasig, K5 Edmar Liquinia, dira sa K5 News FM Sara 88.7 sa Quinto Distrito, K5 Papa Flo, and of course diri sa syudad sang Iloilo sa aton Master Control, K5 Andre Fred La Pastora. Good morning mga K5. And sa mga marugtulog, good night kag pahuway na mga K5. Rest well, bawi sa aton sa dingalawas. Kulang ang mga Pinoy sa tulog, kita ang bawi subong.
Para sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 3 minutos makaligad ang alas 12 sang kaagahon. Kaga, ako ang inyo nakaupon dari sa programang K5 Night Watch. Inisi ka K5, Kim Montaño Caluyop para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM.